In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. O Ginoong Hesukristo, samtang nagatilipon kami diri sa pagpamalandong sang imo kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw, itugyan sa amon ang grasya sa pagsukway sang sala, subong sang imo ginhimo kag pagkabuhi suno sa imo gintudlo, paagi sa imo hubaran. Gani kami makahiambit indi lamang sang imo mga pag-antos, kundi subong man sang imo pagkabanhaw, ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tuig sang mga katuigan. Amen. Dios namon sang kaluoy, ikaw ang amon nga Amay, Magbubuhat, Manunubos, kag Ginoo sang tanan. Jesus, maluoy ka sa amon. Patawaron mo kami ang sala ginalumtan namon, dili na magliwat kami. Namatay si Jesu-Cristo didto sa Kalbaryo, agod kita pamawion sa daku nga kasubo. Nahauna ka istasyon ang katapusan nga panihapon. Nagasimba kag nagadayaw kami sa imo, O Jesus, kay bangod sang imo krus gintubos mo ang kalibutan. Sa gab-i nga gintugyan si Ginoong Jesus, nagkuha sia sang tinapay kag sang makapasalamat sia, ginpamihak-pihak niya ini kag sia nagsiling, "Ini ang akon lawas para sa inyo. Himoa ninyo ini sa akon handumanan." Sa amo man nga bagay, ginkuha niya ang kalis pagkatapos sang panihapon, kag sia nagsiling, "Ini nga kalis amo ang bag-o nga kasugtanan sa akon dugo. Sa inyo pag-inom sini, himoa ninyo ini sa akon handumanan. Kay sa inyo pagkaon sining tinapay kag pag-inom sining kalis, ginapahayag ninyo ang kamatayon sang Ginoo, tubtob sia magbalik." Ginoong Jesus, ginhigugma mo kami sing lubos. Ginhigugma mo kami tubtob sa katapusan. Nagpabilin ikaw sa Eukaristia para sa amon, ang pagkaon kag ilimnon nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Nagpabilin ikaw sa amon agod mangin nagapadayon nga tanda sang makaluluwas nga presensya nga diosnon sa tanan nga pagkahimtang sang kabuhi. Patawara kami, Ginoo, sa mga tion nga kami nagkulang sa amon pag-apresyar sang regalo sang imo kaugalingon para sa amon kag sang imo mahigugmaon nga presensya sa Eukaristia. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta sining sang sa langit. Hatagan mo kami ngayon sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, sining nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa mga tuig sang mga katuigan nga tanan. Ginoo, nakasala kami kag nagahinulsol kami. Maluoy ka sa amon. Ang bangkete nga langitnon ginapaambit niya sa aton. Aton pakamahalon, isa ini ka handumanan nga sa amon ginatugyan. Himpita kami, Jesus. Ikaduha ka istasyon, ang pagpangamuyo sa Getsemani. Nagasimba kag nagadayaw kami sa imo, O Jesus, kay bangod sang imo krus gintubos mo ang kalibutan. Si Jesus naggwa kag nagkadto suno sa iya kinaandan sa bukid sang mga Olibo. Ang iya nga mga gintuton-an nagsunod man sa iya. Sang pag-abot didto, nagsiling sia sa ila, "Pangamuyo kamo nga indi kamo madaog sang panulay." Dayon nagpalayo sia sa ila sa kalayuon sang mga isa ka haloy sang bato. Nagluhod sia kag nagpangamuyo sa pagsiling, "Amay, kon buot mo, kuhaa sa akon ining kalis. Apang indi ang akon kabubot-on, kundi ang imo kabubot-on amo ang matuman." May isa ka anghel gikan sa langit nga nagpakita kag nagpabakod sa iya. Sa daku nga kalisod, nagpangamuyo sia sing hugot pa gid. Ang iya balhas nangin subong sang dalagku nga mga tulo sang dugo nga nagakatupa sa duta. Sa tapos sia magpangamuyo, nagtindog sia kag nagbalik sa mga gintuton-an nga nakita niya nga natulogan bangod sang kasubo. Pangamuyo. Malawig kag makangiliblis ang gab-i sadto, O Ginoo, kag wala sang bisan isa sa imo gintuton-an ang may kabakod sa pagpabilin upod sa imo agoniya. Ang pagtuman sang binubuot sang imo Amay, bisan anano pa ang katumbas, kag ang imo isahanon nga agoniya nagapadayon kutob sining panahon, yara sa kasubo sang mga katawhan nga wala sing abyan, wala sing puloy-an, wala sing paglaom, wala sing buas damlag. Ang amon nagapakuno-kuno lang kami subong nga wala sing nakita, kag nagakatulog kami samtang sila nagakamatay, ang mga biktima sang pagpatumbaya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Maghimaya ka, Maria, napupuno ka sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga bayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, sa karon, sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. Ikatlo ka istasyon, si Jesus sa atubang sang Sanhedrin. Nagasimba kag nagadayaw kami sa imo, Jesus, kay bangod sang imo krus gintubos mo ang kalibutan. Karon, ang pinakamataas nga pari nagtindog sa tunga sang pagtililipon kag nagpamangkot kay Jesus, "Ikaw bala ang Cristo, ang Anak sang Labing Balaan?" Nagsabat si Jesus, "Ako amo sia, kag makita ninyo ang Anak sang Tawo nga nagapungko sa tuo sang Makagagahom kag nagakari upod sa mga panganod sang langit." Gin-gisi sang pinakamataas nga pari ang iya kaugalingon nga bayo kag nagsiling, "Kinahanglan pa bala ang mga saksi? Kamo na mismo nakabati sa sini nga pagtalampas sa Dios. Ano bala ang inyo desisyon?" Ginpamatbatan nila sia sang kamatayon. Aga pa gid sa madason nga adlaw, nagsinapol ang pangulo nga mga pari, ang mga agurang, kag ang mga manunodlo sang Kasugoan, ang bug-os nga Konsilyo ukon Sanhedrin. Gingapos nila si Jesus, gindala kag gintugyan sia kay Pilato. Pangamuyo. Ginoong Jesus, ikaw ang hukom sang tanan nga katawhan, apang imo ginapahanugotan nga hukman ikaw sang di-matarong nga mga hukom. Ikaw ang balaan, ang isa gid lamang nga inosente sa kalibutan, apang imo ginbatas ang kondenasyon sang mga makasasala, kag ang indi makatarungan nga paghukom nagapadayon. Sa mga di-husto nga mga sentensya nga ang mga inosente nga katawhan nakondenar, kag ang mga buyong nahilway, ikaw sa gihapon padayon nga biktima sining mga inhustisya nga ginhimo batok sa mga mahuyang. Wala sing depensa ang mga wala sing tingog sa sosyedad, nga sa ila ikaw padayon nga nagakabuhi kag nagaantos. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, sining sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Maghimaya ka, Maria, napupuno ka sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami makasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, sa karon, sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. Ginoo, nakasala kami, kag nagahinulsol kami, maluoy ka sa amon. Ginhukman ang Ginoo, di matuod, di matarong, ang kabuhi mapatay. Di itugot, O Ginoo, nga paghukman ko ang tawo. Kaluoyan mo kami. Ikap-at ka istasyon, ang pagkorona sang tuno kay Jesus. Nagasimba kag nagadayaw kami sa imo, O Jesus, kay bangod sang imo krus gintubos mo ang kalibutan. Ginpamangkot sila ni Pilato, "Ano karon ang himuon ko kay Jesus nga ginatawag nga Cristo?" Sila tanan nagsabat, "Ilansang sia sa krus." Apang si Pilato nagpamangkot pa gid, "Ngaa man, ano bala ang iya sala?" Nagsinggit pa gid sila sing mabaskog, "Ilansang sia sa krus." Dayon ginhilway ni Pilato si Barabas, apang ginpahanot si Jesus kag gintugyan agod ilansang sa krus. Dayon ang mga soldado naghimo sang korona nga tunokon, gintungtong nila ini sa iya ulo, kag ginbutang ang isa ka tigbaw sa iya tuo nga kamot. Nagluhod-luhod sila sa atubangan ni Jesus kag ginyaguta nila sia sa pagsiling, "Mabuhi ang Hari sang mga Judio!" Sa pagsudyot sang imo mga kaaway ang mga tawo, buot nga ikaw mapatay, pinalangga nga Jesus. Kag si Pilato wala maghunahona sa pagpanindugan sa hustisya, sa pagdampig sang imo pagkainosente. Gani ang magansal nga katawhan nagtigayon sang ila paagi. Ang mga soldado nga Romano nagpadayon man sang ila kapinta sa imo nagadinugo nga mga pilas, kag sa pagkorona sang imo ulo sang mga tuno kag pagyaguta. Kag wala mo ginbuksan ang imo baba sa pagprotesta, ginbatas mo ang tanan. Nagpaubos ka kaangay sang kordero nga pagaihawon, mahipos, kasubong sang minilyon ka simple nga katawhan, nga pigos kag ginapasipalahan, samtang ang kalam-an sa amon bulag sa lapnagon nga mga inhustisya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. Ginoo, nakasala kami kag nagahinulsol kami, maluoy ka sa amon. Sa atong ginkoronahan ang Ginoo nga gamhanan, sa hukmanan ginbatas, nga kami magmalaumo sa kabuhing Kristohanon. Updan mo kami, Jesus. Ikalima ka istasyon, ang pagpas-an ni Jesus sang krus. Nagasimba kag nagadayaw kami sa imo, O Jesus, kay bangod sang imo krus gintubos mo ang kalibutan. Sa tapos nila sia mayaguta, ginkuha nila ang kunop sa iya, ginpasuksokan sia sang iya kaugalingon nga bayo, kag ginpagwa agod ilansang sa krus. Ginoong Jesus, ang krus amo ang pagsilot sa mga kriminal kag mga insurekto. Sin-o ang makapati nga ipapas-an ini sa abaga sang Anak sang Dios, ang ginagikanan sang tanan nga pagkasanto kag kaayo? Apang imo tanan ginbaton sing mapainuboson, tungod kay ini tanan amo ang kondisyon sa pagluwas sa amon sa walay katapusan nga kalaglagan. Ang krus nga imo ginbaton nga pas-anon amo ang amon krus. Ang krus sang amon mga sala, ang krus sang amon kahuyang, ang amon pagkatalaw, ang amon kapaslawan, ang amon pagkamalaut. Kutob karon nga adlaw, inosente nga mga katawhan kag kabataan ang ginapapas-an sang krus sang mga kasaypanan, kasakon, bugal, kag kailigbon sang iban. Pinalangga nga Ginoo, itugyan sa amon ang grasya, agod nga dili kami makahatag sang huol sa iban paagi sa amon imoralidad, kag amon nga pas-anon nga may kaisog sa imo ang krus sang amon matag adlaw nga tulumanon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Maghimaya ka, Maria, napupuno ka sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga bayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo, siling sa ginsugoran, sa tuig sa mga katuigan na tanan, kabay pa. Ginoo, nakasala kami kag nagahinulsol kami. Maluoy ka sa amon, malisod imong lalaktan, kag mabug-at imo lulan. Lawas mo maluya gid, malisod ang pangabuhi sang madamong utod nimo, buylogan namon sila. Ika-anom ka istasyon, ang pagkadagba ni Jesus. Nagasimba kag nagadayaw kami sa imo, O Jesus, kay bangod sang imo krus gintubos mo ang kalibutan. Pero ginpila sia tungod sang aton mga sala, ginhanot sia tungod sang mga kalautan nga aton ginhimo. Ang silot nga iya gin-antos naghilway sa aton. Gin-ayo kita tungod sang mga bunal nga iya naagom. Kita, tanan kita kaangay sang mga karnero nga nagtalang. Ang tagsa-tagsa sa aton naglakat sa iya kaugalingon nga dalan, kag ang silot ginpatupa sang Ginoo sa iya. Ang silot nga bagay sa aton tanan. Ginpintasan sia, pero ginbaton niya ini sing mapainuboson, wala gid sia magreklamo. Kaangay sang isa ka kordero nga ilihawon, kaangay sang isa ka karnero nga pagaguntingan, wala gid sia magreklamo. Ang distansya gikan sa Pretorio padulong sa Kalbaryo indi gid masyado kalayo. Mga pila lang ka gatos ka metro, apang nadugayan ikaw, Ginoo, sa paglakat sa amo nga dalanon. Nagakadagpa sing may kasakit kag nagapanglanghap sang bulig. Ang imo kusog nadula, ang dalan indi matapan. Ang katawhan wala sing kaluoy, ang krus nagbug-at kag nagbug-at, kutob nga ikaw nagakadagpa. Nasubsob sa yab-ok, katulad sa imo, madamo sa amon nagakasandad kag nagakadagpa. sa mabudlay nga dalanon sang krus nga amon madangatan, kon ang mga pagtilaw kag kapaslawan sa kabuhi magmadinilag-on kag magdugmok sa amon sa duta. Kon kami magakadagpa kag malaglag, Ginoo, mangin kabulig ka namon. Kag kon ang amon nga kautoran daw sa indi makasarang sa pagdala sang kabug-at sang mga pagtilaw, Ginoo, hatagi kami sang maluloy-on nga tagipusoon, agod nga indi namon madugangan sang insulto ang mga pilas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngaran. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Maghimaya ka, Maria, napupuno ka sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan, natanay. Kabay pa. Ginoo, nakasala kami kag nagahinulsol kami, maluoy ka sa amon. O Jesus nga Manunubos sang tanan nga katawhan, yari ka nagahapa. Masami kami mahulog sa sala. Jesus, maluoy ka kag kami patinduga. Ika-14 ka istasyon, ang pagkabanhaw. Nagasimba kag nagadayaw kami sa imo, O Jesus, kay bangod sang imo krus gintubos mo ang kalibutan. Sa tapos sang adlaw sang pahuway sa pamanagbanag sa nahuuna nga adlaw sang semana, si Maria Magdalena kag ang isa pa ka Maria nagkadto sa lulubngan sa pagtan-aw sini. Sa hinali naglinog sing mabaskog, kag ang anghel sang Ginoo nagkunsad halin sa langit, nagpalapit sa bato, nagpaligid sini, kag nagpungko sa sini. Ang anghel nagsiling sa mga babayi, "Indi kamo magkahadlok, nahibaluan ko nga ginapangita ninyo si Jesus nga ginlansang sa krus. Wala sia diri. Ginbanhaw sia suno sa iya ginsiling. Lakat kamo sa gilayon kag sugiri ang iya mga gintuton-an nga ginbanhaw sia sa mga minatay." Jesus, ang imo balaan nga lawas indi madunot sa lulubngan. Ang lulubngan indi makahawid sa imo sing malawig sang sa kinahanglanon, agod pamatud-an nga ang imo kamatayon matuod. Karon ang sira naguba, ang puwerta nga bato napaligid. Ang panaksihon sang anghel nagapamatuod nga ang imo pagkabanhaw matuod. Ini tanan nagapamatuod nga kami man mabanhaw. Ang imo pagkabanhaw, Ginoo, amo ang handurawan sang amon pagkabanhaw bisan subong. Ini isa ka paghangkat sa amon sa pagbangon gikan sa kamatayon sang sala padulong sa kabuhi sang grasya. Jesus, ikaw ang Ginoo sang kabuhi. Salamat, Ginoo, sa imo pagpakamatay para sa amon. Salamat sa imo pagkabanhaw para sa amon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngaran. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Maghimaya ka, Maria, napupuno ka sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo, siling sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa mga tuig sang mga katuigan na tanan. Kabay pa. Ginoo, nakasala kami kag nagahinulsol kami. Angheles sang kalangitan ang nagkunsad, nag-ambahan. Adlaw sa atong pagdaog, nabanhaw si Jesu-Cristo para sa tanan nga tawo, gugma't dulot sang Amay. Katapusan nga pangamuyo. O gamhanan kag buhi nga Dios, ang imo bugtong nga Anak napatay sa pagtubos sa amon sa sala kag mahimayaon nga nabanhaw gikan sa minatay. Sa imo kaayo, banhawa ang imo matinuohon nga katawhan, agod maghiusa sa iya sa kabuhi nga wala sing katapusan sa langit, sa diin sia nagakabuhi kag nagahari upod sa imo kag sa Espiritu Santo, Dios, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa katuyuan sang Santo Papa. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, napupuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga bayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan na tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong may daku nga kinahanglan sang imo kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria, lisua ang makasasala. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Amen. Thank you, God, for dying on the cross. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, O God. Thank you so much. Please forgive our sins and grant us a contrite heart. Please heal our land from this and COVID-19, O God. Please bless all your people, O God, especially all those frontliners who are still working and never stopping for the sake of the people. Please heal us, O God. Please heal us spiritually. And at the hour of our death, O God, please grant us a peaceful and a happy death. We trust in you alone, O God. We hope in you. We rely on you alone. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.